Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Ngayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati, yes, kamusta lang. Na? Kamusta lang sa inyo tanandara kag hopefully sa sinigang mga tinion, ara na gid siya nakapusing na tanan. Halong ma. Para maka-up din na kita tugtog-tat na lang stress, yung servisyon, This is My Life. At 24 sa bulan sa Enero, tuig 2022, wala lang hibalaan, dugay-dugay. Tapos naman iya ang tapos na iya ang bulan sa Enero, masulod na iya ang bulan sa Pebrero. Bulan sa pag-ikugma. Ganyan lang sa sinisiyon, siyempre ling, ginaw-lingaw anay kita. Sa piyak sa atong napangatubang sa karong kagpagpagpag, na pagpasiaway sa pandemic, partigid la. Matay pa nga panahon sa trangkaso, that's why nga ara, gid, no, kadamo, gid sa atong pagkakauturan sa karon nga nag-aantos na tuwagara. Pero kinanglanan po tayo na natin kaugalingon, di ba? Nagasaka lang kaso, pero kinanglanan po protektado. Padayon na kita sa paghalong sina. Kaya magsiling naman na matabok ka halindi ka. So kada sa piyak na isla, sa isla sang Panay, no way. Kay karumti, wala pa gyapon biyahe yung mga class mo, either COVID vice versa. Tungo sinin, COVID-19, mga anak, double lang ka face na. Observe sa gyapon sa social distancing. Magwa na balo na lang kamo bala alcohol sa sunod na lang kita. Okay, tungod wala na kita sang oras karon, lagson sa gidyang oras kay tungod sa mga dalagpo ang mga balita, masubo man nga mga balita na gitulod, di ba? Masubo kamatian ng isa ka senior citizen nga 68 years old nga COVID-19 positive. Dira lang sa tubangan dira lang sa tubangan sa action kilid na sa nga tubang namon kilid sa Western Visayas Regional Hospital, di ba? Ara na dang ang West Tower. Ara ang West Tower laaw kakitaon ginawa sa ato subo niya. Nabalik labi na sa aton pamilya nga natong dyan. Kaya dugangan pa, baka muna ni aton ginapangitubang subo. Nag-virus operation na atong sa mga PIDEA sa probinsya, nag-Occidental, Provincial Police Office. Tamakon muna, sobra, 3 kilo iya ang ila sininikontaskar sa bago nag-abot nga roll-on, roll-off ay mga ayat. Pubantayan natin mga development ang sa mga dalag kung ang mga balita na nagsulod iya sa Aksyon Radio Bacolod. Ang gamay lang ginatagdugong ko. Ang tungod siling COVID-19. Ang mga nagabulusong, mga anak, mga aspiring mothers, may nagabusong mga first baby nyo, o may ara naman pero nagabusong ka mo, di paghalong dugang. Kay subong, ara ako, madamo na sa mga nagabusong ng mga babae ang na-test positive para sa COVID-19. Kalabanan, mga asymptomatic. Buot silingon, wala sa may ginabatsyag iya nga mga symptoms ng COVID-19. Pero ang epekto hindi na. Inaging tabutsyag na asasang sa may presidente sa Philippine Society of Maternal and Fetal Medicine. Niya sa iya personal nga eksperyensya sa sulod sa nakaligad nga pulo. Now, damo ang iya naging pasyente nga nagabuso nga may COVID. Ang nag-positive sa COVID
broadcasting, gani mga nagabusong, hinay-hinay lang. Pag-angot man sila nga to Department of Health. Nagpanumdum naman nato Department of Health sa publiko. Oy, paiway anay pagkayon sa mga pagtinipon-tipon, pareho sa family reunion, ilabi na sa nagahilapit ni Chinese New Year. Nga may posibilidad, may rason na naman para maglinat na in kaso carrier ikaw sa COVID-19 virus. Makalatun ka sa mga matasugilanon mo. Hinay-hinay na lang tanay nga kinanilan mag-updanay kita kung mag-isa kita sa gihapon. Di ba Tita We? Ara pag naman sakit na balita sa aton mga motorista ay kay bus, ang mga petroleum stocks magasaka naman umpisa nga adlaw ikapila na aduga nga big time price hike ikaapat nga straight na yung simana sa pagsaka sang presyo sang langis pila tawe ang Philippine Shell Petroleum Corporation, ang CR Philippines Incorporated, ipabutag sila, ang ipasaka nila sa ilang mga produkto. Sa gasolina, kada litro ang isaka 1.45 piso 45 centimos. Sa diesel, sa mga nagatugong sa diesel, 1.45 titawe. Dako-dako iya, 1.90 piso kag 90 centimos. Ang kerosene 1.70. Mag-take effect ina buwas iya aga pa Enero 26 magpapatigayon pagbago ang presyo doktor price adjustment sa ilang mga produkto pagkahapon pa na so ina nga gikalitan ng gilite to Wilma nga kinanglan ginaton kinanglan aware man kita sa nagkakatabo sa iPhone sa palibot traffic sa nga doon di ba Tita We? Okay lang na siya Tita We. At na mga palangga dira ang mga produkto ang isang Dr. Alfred na basta gani produkto. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor. Online, no? Manamyaw si Tita Wilma sa inyo. Mayong hapon dira kay Inday Julie Militado Patrimonio. Good afternoon, tawe. Yes, Sir Lester Way Benitez, patamyaw tawe, please. Stephen Ganza Simbit dira sa La Carlota City. Adaman si Inday Rona Rihida Travao. Good PM, Tita Wilma. Yes, good PM an sa imo dira Inday Rona. For sure, madre si Tatay Teddy Rihida mayong hapon lang nakagay tuto Ian J. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, stay safe always. God bless you and more power to ARB. Ma'am, thank you, kid. Rutsel Fulgencio Susana, mayong hapon, Tita We. Ay naman si Atiya Kim Eriman. Good afternoon, Tita We. Mayong hapon. Baho. Siling ni Menamay Buenamay Dinoy ay, hello, Tita. Good afternoon, musta, please. Gwit kay nanay ko kay tatay ko, Romeo Dinoy, salamat gid. Kay nanay mo girom kay tatay mo, Romeo Roming Dinoy. Toto James, mayong hapon manda sa baby ninyo dira. Kay baby James, salamat man. Oo, din pag ito tayo, Tito We. Kay Ma'am Ana Sinoro, kamusta na ikaw? No, Ma'am Ana, good afternoon. Sir Alex Montesa, yes, good afternoon kay Sir Alex Montesa. Siling ni Sir Alex, Tita We, palihog na lang kung patamyaw bi sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo, Doc Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Kay Sir Noel Amarca, kay Sir Meleli Uligo sa Vanes Cafe. Wow. May damo gid nga mga yuhum para sa imo, salamat. Keep safe always and God bless. Okay, siling ni Sir Alex, send with love effect. Sir, thank you, kid. Thank you, kid. Happy na nastawi. Basta lang kamo dira. Basta gina-like, gina-share nyo lang itong dira programa. Mga programa sa Action Radio. Happy na kita dira. Ronald Dakal, good afternoon. Yes, araman si Sir Meleli Uligo. Upod sa itong live. Salamat, kid. Sa kaon ko na siya. Good afternoon, Tawe. Keep safe always and God bless. Patamyaw ko, Tita We, sa asawa ko, Ayas sa May Katagi Benitez. Kag sa anak ko, si Aya Fer Benitez. Yes. Hi lang na kay Ma'am, kay Ma'am Ayas sa May. Kay baby niya, Aya Fer. Okay. Sir Lester Way Benitez, thank you. Extra careful. Stay safe always. Yes, Sir Dennis. Richard Tibor Roma. Bundigaw gawing pa siya. Sir Dennis, good afternoon. Salamat, gid. Tawi, good noon. Please kindly tamyaw, Ma'am Vanessa Star. Kay Doc Mayo, kay Jinky Dialagdon.
Noel Amar, kag Alex Montesa, sadya gid siya kaayo tawi kon ara naman okay lang intindihan lang bala si Tita we. Sir Mileli Oligo, yes kay ang kadlaw mo, yung galalasik yung mga luha o isang kadlaw mo. Ay nga mga anak mo, Ronald, yes ma, yung hapon lang dira. Kag, Redora, Magalo Dolor, thank you. Good afternoon. Kay Ronnie Mondragon, salamat man sa imo. Kay Fernie Espanyola, yes, Edwin Pandaras, good afternoon man. Feli, yes. Kay Feli Julito, mayong hapon. Novi Magapan, good afternoon tawe. Okay, paambugan na. Okay. Vilma Kirante Magbanwa, good PM Tita we, salamat man. Julie Militado Patrimonio, kay ara man si Inday Judy Anligahe, mayong hapon lang da. Kay Inday Connie Laparan, Lori Cabrera, kay Chi Dilicana. Dilicana or Dilicana? Kung ano yung correct pronunciation, Ma'am Chi, ano? Salamat gid. So, relax lang kamo dire anay kay karon. Balikan man na gyapon ni Tita Wilma. Balikan ko lang kamo karon. Okay? Enough lang na anay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Human, yung mga pathogens,
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang Ano na ito oras? Alas 2:29 na. Na? So, standby, si Tita Wilma, magbabasa sa atong sila. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man o kung kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay. Ang ating letter sender, lalaki ini, kag ang iya sining mensahe sa itong sa itong messenger nga ginpadala na itong ni Ahay. Natungod mo sa relasyon sa iya sa girlfriend. Ang ating letter sender na Mandy, kag ang message ni Mandy kay Tita Wilma nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo? Kag maayong hapon? Sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Ako gali ika si Mandy, hindi man tuod ko nga nalan. Abi mo ang akong sitwasyon. Gusto ko man i-share sa This Is My Life nga nagsugod ini sa pag-start man sang pandemic. Nangin pandemic man ang sitwasyon namon sang girlfriend ko nga si Sheena. Si Sheena nobya niya. Sang primero Tita Wilma, abi ko anay, dali lang ining pandemic. Matapos na dayon. Pero una pa nga natapos ang among relasyon ni Sheena sa COVID. Umpisa sa nag-lockdown, wala na gid kami nakakitaan. Halos maga 3 years na.
maayo pa gani sang face-to-face pa. Kaya maupod ko siya kon diin. Makadate pa kami. Kaya may damo pa kami nga oras sa isa kan isa. Tita Wilma, happy good ko sa to. Kay may inspirasyon ako. Sa mag-abot na ining pandemic, nangyan mabudlay para sa amon na makakita ay. Bisan pa may social media. Permi lang siya bawal ang iapin na mag-istorya sang madugay sa akon. Wala man ko kabalo kung tuod na ginabawalan siya o kung base na dulaan na siya sang gana sa among sitwasyon. Nag-abot ang adlaw, Tito Wilma, na nakakita ay kani uli. Pero, ulihin na ang tanan. Nagpaalam na siya sa akon. Ay. Pwede man kami kuno Japon, mangyan friend. Hasta lang, dira. Ginbatyag ko ang tanan, Tita Wilma. Tungod love, tugid to Sheena. Feeling ko, dawgin, kapikan man ko sa virus. Nadulaan ko gana sa pag-eskwela, napabayan ko na. Labi na nga nangin online, wala ko bala napasaran ang 3 ko ka-subject na enroll. Abi mo ta. Kabalugid ko nga nag-disappoint ang ako na magkagpapa sa akon. Pero bisan ginapili ko na magtuon, wala gid may nagasulod akon ulo. Gani, ginalingaw ko na lang ito gayon. Pero sa online gaming ako, nakatuto. Nan. Wala pa ko kabalo kung ano ang maging future ko. Hasta subong, ari ko, nag-attend sa kwarto ko, kag kung kisa, nagalakat man ako, para magpaligad sang oras. Diri lang kutob ang akong silay, Nandi. Wow, mga anak mo. Anyway, Nandi, sa imo salamat, kid, kag maayong hapon na pagkabasa ko gani ising ko ati. Tapos na naman, pandemic. It's about pandemic. But anyway, wala gid ka natuto, mahimo, no? Ano mo na kay nagapangindi sa imo, hindi na mapagpiliton kaugalingon ka di ba? Napilitong sa kaugalingon pa sa ila kundi sila sa aton man pa mo ka na bala. Amo na lang na kung himuon ta. Hindi ka na bagay ka problema da. Hindi ka magproblema. Anyway, pasalamat lang si Tito Wilma kay na-share mo, na? Na-share mo sa This Is My Life ang imo experience. Kaya mo problema mo. Ano lang, Tito Mandy, tanan kita makaagigid sa ginatawag problema or nakaagigid sa ginatawag problema. Ang iba nag-aantos sa subong sa ginaangko nila nga problema. Sila binigid, tanan kita. Nagaproblema subong tungkol sa epekto sa pandemic. Kaya hindi na niya atong kaugalingon kundi bug-off di nga kalibutan kagang aton iya pag sinalayo sa adlaw-adlaw nga tanan, pati ng atong trabaho apektado. Tanang-tanan kita, no exemption, tanan kita nag-a-adjust to Monday. Ay, oo, anak. Ang pinaka-the best nila, no? Suggestion lang ni Tito Wilma, na una, kung ano man ang nakaligan, hindi ka na ito mag-focus, no? Hindi na siya magtutusi, no? Hindi na magtuwa, hindi na si Sheena kung panumduma, although nga hindi na madali-dali kay ti love, balat tawi mo pa mo, kana si basta love ya kabudlay, ginaiya mo, kung mabudlay pa subong, amat-amata, kay wala siyang makabulig sa imo, kundi ikaw man mismo. Si Tito Wilma, hindi makabulig sa imo, nga maka-move on ka. Si mama kag si papa mo, hindi man makabulig sa imo. Kundi ang mahatay lang namon sa imo is advice, no? I-advise ikaw, help yourself, no?
cheer up, kag magpadayon sa emotional life. Ay, tuto, wala matapos ang tanan sa isa ka kapaslawan, nga nag-aabot sa atong kabuhi. Paanaron mo kaugalingon mo nga ang aton kabuhi diri sa kalibutan, ang atong kabuhi diri sa kalibutan full of challenges, full of problems. Ay, kinanglan magpakabakod lang kita, kag padayon lang kita. Ang tandaan mo lang to, kung love ka pa ni Sheena, pabalik na sa imo, never mind. Kung hindi siya magbalik, kabigon mo lang nga isa siya sa makabig mo, importante nga tao nga nanging kabahin sa kabuhi mo, nakilala mo, nanging kabahin sa kabuhi mo, nga supposedly ka damo sa mga plano mo. But since nga nag-eskwela ka pa, tutok lang. Paamo ka na bala? Damo ka pa sang makilala, damo ka pa sang mamnet, iya nga mga babayi, mga friends. Tagai-importansya ang pag-eskwela mo. Bawi kay mama kag kay papa. Kung nasayaw ka man sa tatlo mo ka subjects, it's time to move on. Yabango ka na bila. Wake up. It's not yet the end of the world. Di ba la? Hindi mo tapos na iyang aton nga ang aton kabuhi sa isa ka kapaslawan, especially sa bahin sa paghigugma. Damo kaya aspeto ang kabuhi. Kung napasuan ka sa lain nga bahin sa imong kabuhi, basta mangin malipahan ka kag mamnet mo iya one day finish right para sa imo. Ay ho, masiling ka lang sa kwarto, ay hindi. Nami, di ka nagagwa. Kaya tuwa ka na sa kwarto, alantaw ka daw sa TV, tapos minggaw ka daw sa mga, kung may utod ka na, kay mama, kay papa, iputwas ang tanan. Nami, mangin na diskarte ikaw sa pagbulig sang kaugalingon mo, nga makamuklat ikaw, kag na makapadayon ikaw, tandaan mo ang kalibutan, full of competition, di ba? Gampang mo na. Pero kinahanglan disiplina man to. Pagkigatuan mo sang husto ang tanan nga hangkat sang imo kabuhi. Kinahanglan kung may abilidad, pagkigatui ang problema gamit ang imo ka abilidad kag kung may kagayunan. Ang paghampang-hampang nga ina online, okay man na. Pero dapat may disiplina man. Kaya kung magkatuto ka dira ka dyan, guba man kapon mo pag gani kinahanglan disiplina kag control, di ba? Ay gani kung damo ka pa oras subong, damo good for sure Tita Wilma, maninguha ka. Tinguha ka nga buligan mo ang kaugalingon mo. Hindi iya para kay mama kag kay papa mo, kundi para sa kaugalingon mo. Nga magnami ang imong future sa ulihi kay amo ginayang handom ni mama kag ni papa para sa imo. Makatapos ang bata sa pag-eskwela, ay dako na nga dungog sa amo nga kanan. Hindi kami isyuhan sina, kundi kamo sa inyo pagpangabuhi sa uli, ba? Isa lang na yung handong sa mga ginikanan mo. Makita ang ara sa mga sitwasyon ng ila sini anak. Makita nga maayo ang pangabuhi sa ila anak sa ulihi. Yan hindi mo na sila mabasol nga always reminder, kabalo ko kamo damo, dali kamo matakan kaysa pabalik-balik. Pero abi ninyo mga anak, the more nga nagahambal si mama kag si papa, buot silingon sina palangga niya kamo. Kag tani, dumdumon mo gid permi. Ngang aton kabuhi, isa lang diri sa kalibutan, kaya tagaan mo na importansya. Tagaan mo gid importansya ang kabuhi. Make your life precious para sa imo. Gamita sang maayo. Kay kung makita ni mama kay ni papa ang mga pagbago sa imo, ay malipay gina sila. Kundo kamudlay gid, ara siya ang nagahulat ng gid sa imo pagtawag. Pray lang gid to, no? Pandi pray lang gid. Lord, buligi ko nga makahalin ako sa sininga sitwasyon. Layan gid ako. Ginatry ko, pero kabudlay gid. Kung natin nothing is impossible, kung ikaw mismo sa imong kaugalingon ang maghulag. Hindi man sa gilayon, pero amat-amat lang, Salamat gid. Mandi, salamat gid sa imo dirigin share sa This Is My Life. Kag syempre sa ato man dira mga kauturan, may damo gid nga salamat sa inyo pag-upod kay Tito Wilma iya. Adlaw-adlaw. But anyway, wala ko kanina si Inday Ana, pasalamatan. Asang nagligat si Inday Ana, nagbulos kay Tito Wilma tungod kabalunwan ka muna. Okay lang na siya.
pero kaya sa siyapon. Padayon lang kita as always. Indayan, salamat gid. Okay. Kamuman kung may mga istorya kamo sa kabuhi, sadya man, subo man, problema man, basta na-encounter niyo katag sa inyo leksyon, o kung katag sa inyo problema, pwede niyo gid ma-share the sa This Is My Life. Sulat lang, padala sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Luzon Streets, Bacolod City. Kung daw budlay, ara sa social media, kay kalabanan, ara nagapadala sa aton Facebook account, na? May ara Facebook page, ang This Is My Life, ang aton account name is Action Wilma Sugaton. Pwede mo sa personal kumain nga account, ara Action Wilma Sugaton. Okay? So, relax lang. Pabalik si Tita Wilma para man sa atong sini horoscope for today. Pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercial. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa Sa pamatyagan ko mayo gid. Aha, Dennis. Okay, salamat kay Dennis. Ano? Okay. Ari na tatit sa dalom na yun tawe na humalumina mayong hapon ko na miswe Now kay Sir Ronald Dakal, good afternoon. Salamat man. Aha. Blessed afternoon, Tita We. Pa-shout out please, Edison Gonzalez Sr. Monitor gid adlaw-adlaw, Tita We. From Mirasol Gonzalez Tumea, Tornea, Tito We. In the Mirasol, thank you, gid ha. Ara na si Edison Gonzalez Sr. Thank you, gid. Ara man nag-upod si Ma'am Virgie. Ang elementary nga evacuation center. Always kami diri sa may Celine Homes gihapon via FB kag radio. Ari si Telma Iguico, Lydia kag Jennifer. Stay safe and healthy, kid always, Tito We, and God bless you and your family. Thank you, Ma'am. Kamuman, ha? Inday, Jean Officer, mayong hapon. Thanks for the big heart. James, good afternoon ko no, Tito We. Hi, si Sir Rufino Era Gabino. Actually, Tita Wilma, I am watching. Dira sa may handumanan na si Sir Rufino. Sir, good afternoon. Thank you, Kit. Mayong hapon aksyon, Tita Wilma, monitor lang from Barangay Antipulo, Pontevedra. Aha. Adlaw-adlaw. Alohamiento family. Salamat. God bless us all. Diting alohamiento. Salamat. Tita We, yes, siling ni Inday Virgie. Sakto na, Tita We, hindi niya pag-ipilit ang iya kaugalingon kay base hindi man na sila para sa isa kag isa. Sakto. Na hulat na lang siya, Tita, kung sino ang ginaman ni God para sa iya. Kay may ara gina. Trust kagid kay God. Monday, kabati ka na. Yes. Inday Blaza, yes, good afternoon, Tita Wilma. Salamat gid, ana. Inday Blaza, good afternoon lang gid dira kag salamat. Salamat kag salamat gid. Si Tuto Eddie Laos, man, good afternoon, Tita We. Hidlaw man ko ba, Tita We? Ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel. Mayong hapon lang dira. Nanay Isabel, mayong hapon. Okay. Si Sir Rufino Era Gabino, ara gid siya kuno ga-watching. Sir, salamat gid, ano?
Efany Acop Alo Perulino, yes, sa imo salamat gid. Dira sa may Inday Nelny, mayong hapon lang dira. Okay na, ano na siya. Wala, anyway, okay lang na siya tawe. Inday Chino, sir. Dira, gali sa may Pontevedra, tawe. Na, sa may Pontevedra, sa may diin na yun. Salamat lang da. Ara lang kung sila sa Pontevedra, kapamati, O, why na siya? Anyway, okay lang na siya. At least nakatry naman ko nga. Nakatambyaw ko sa inyo bisan paano, ano? May time karon balikan ko naman ang iban. Ha? Relax lang ka mo, dera. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home. Ang mga choice sa mga tao innervated, Febrero 18 ay Aquarius. Mga maabot ang hindi pa lang nga adlaw. Nga din sa nagdadto
Dahil amo na naman to, nga malipayon ikaw. Kag madayon din ang inyong plano. Madayon din ang inyong plano nga pagpagkasal, kag mapamatudaan sa inyo mismo kaugalingon nga, ay, love mo man bilis na. Inang mga pagpangduwa-duwa, kag katahap, kaya mo nabod ka na, God na kaya subong amo na ning momento. Amo na yung kahigayinan niya dapat i-enjoy mo ang presensya niya kung mag-abot din man siya. Mas suwerte mo nga mga numero of warriors, 16, 28, 33, tag 45, sun yellow is your lucky color. Yes, Pisces. Ang mga Pisces na wala tao, Pebrero, Justin, Huwebe, kung Marso, 20, Pisces, mga Pisces, ang ganang, ang matagaan, sa bat. Ang isa mo ka friend, nga madugay na iya nga nag-service sa iyo. Uligi siya kung masarangan mo. Kag pumahino mo ina, abi mo ano Pisces, mahinahati ikaw. Mas suwerte mo nga mga numero 21, Justice sa Ace, 37, 45. Scarlet Dress is short like a color. Yes, Awis. Ay mga Awis naman, amo ini mga natawo, para sa 21, pagsob, at si Justin Huwebe. Sabi sa horoscope, kung gusto mo matapos ang tanan mga trabaho o sa inyo man ginatrabahoan, o sa tanan na sanay daw, suri nga wala sa pulos, kag kinahanglan kalupang doon man. Ang effort kung inuisip ka pareho, hindi lang nga kalupang doon mo ang sana. Kung may hinimuan siya na maayo, yes, i-appreciate. Awi, 32, yes, 47, 28, electric blue is your lucky color. Ay mga Taurus naman, yes, Taurus, o mga hindi ko nga tao, Abril 20, so Mayo 20. Ano nga license, ano mo ginaplayan? Ario or yes, pero ang basang horoscope ninyo mga Taurian. Ma-approve na ang license, naka-offer ka, business for me. Okay, so, sa doon, may tabo invoicing and income, kagahalong ng sa imo saligan. Mas suwasin mo nga mga numero 45, 39, 23, kag laughter is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman mga 21, tugtubon niya 21. Para naman, ako na aliyo, ako naman sa mga open mo na, sa man, ma-attract mo ang cooperation ang matapos mo ang imo production. Mas wati nga mga numero, 15, 32, electric blue is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman na tao iya ito Milma, Hunyo 22. So, Hunyo 22. Yes, Cancer. Ang pangkabatsagan mo, hindi mo yun matago. Tungod nga, kaabot sa imo ang maayo nga income. So, bintahan na ito sa imo kakumpanya and naman ilang imo negosyo sa bako. Magbintahan ikaw. Kag magpaambit ka man sang grasya sa imo pamilya. 45, 41, 28. Tangerine is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time in Ponto del Tres, ang iPhone ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Tapuson ko ang inyo sa mga zodiac signs. So, Leo na kita. Yes, Leo, inagaw ni Tito Wilma. Ano nga Leo? Natawa yung 23 sa gusto 22? Wow! Teka, last year po ang life ni Leo. Amat-amat na ampon ang inyo mga hinahandom. Halungan mo lang ang imo isa ayong lawa. Masuwasin mo mga numero 46, 25, 27, 28. Found wise is sure lucky color. Ang mga Virgo. Yes, Virgo, gusto 23 kung tugsit yung 23. Mababaton mo na. Mabaton mo ang imo dream job. Ay, ginadalaw ano din lang sa trabaho kad makuha mo ang balagsyagon makuha mo ang balagsyagon sa isa mo kaupod sa mga trabaho kad makaangkon ikaw sa oportunidad to work abroad. Virgo, 15, 23, 26, 45, Vanilla Brown, sure lucky color. Yes, ang mga libre naman. Yes, libre si Siyempre 24, October 23. Amazing ang mga adlaw. Kaya, support mo ang mga gusto ng mga matarong ng mga tao. Kaya maabot nito on time ang mga kinahanglanon. 26, si Uno Jesus sa 8 card. 46, ruby red is your lucky color. Yes, Scorpio, ang mga Scorpio naman, ang hindi mo nito, October 24, November 22, babatong mo na nila sa abot mo, Scorpio, iabi mo, mataw mo na, isa ka maay ka na abuton. At sibawas na ikaw sa imusik sa pigayuton. Buwatan niya, all. Scorpio, 33, 57. Emerald green is your color. Sagittarius naman, November 23, October, December 21. Yes. Ada Sagittarian, malagas mo requirement na kinlanon mo nga isulten. Kung may dapat ikaw, ihayag, himuha na. Masuwat mo nga mga number 28, 22, 18, 40, Shakin is your lucky color. Okay. Katapusan, Capricorn. Ay, mga Capricorn, Disyembre 22, tutuloy nga ni Justin Weather, wow. Nami, kaya negosyo, mong pisahan mo gid siya, kaya makadugang yan sa imong income. Kaya mag-aabot ng padayon, sige-sige, yan nga grasya para sa imo. Bisan may pasaway pa dira. 47, 32, 26, kay Dr. mga masuwating yung numero? Yes. Apple green is your lucky color. Okay. Natapos din man, nabatian ninyo yung tag sa zodiac sign para man kayo yung tag sa kahawis-scope. Wala si Tito Wilma. Naatag ko tayo para sa inyo. Okay ha? Okay na Tito Wilma. Ang panahon na to, muna, medyo gabot-abot ko ng ulan, pero halong-halong nilid ha? Ang sensititong niyo pawagpaalam sa sininga hapon na ito na Bible verse of the day, alin sa Proverbs chapter 18, verse 16, a gift opens the way, and ushers the giver into the presence of the great. Salamat din sa inyo. So, bayong hapon sa liwan. Saan na sumatahong ng drama, mensahe, ng pag-ibig. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, mag-utong ka sa namang balita expedition. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.